Okay. Sa liwat, mayong aga, kag mayong hapon, kag mayong ugto sa tanan-tanan. Diri sa aton nga regular programming diri sa Bacolod, Kidlat, Balita TV Online, Monday, Tuesday and Thursday nga adlaw, alas 12 at katubtob alauna sang hapon. Sa liwat diri sa aton programa, BUGKOS ang katawhan, BUGKOS BACOLODNON. Okay, so sa aton nga episode sa sini nga adlaw, ang aton programa, ang aton nga topiko amo ini ang economic stimulus program. Kag isa ini di siling ko nga lakip no sang aton nga pagpasanyog sang aton ekonomiya. Amo ini ang aton nga ordinansya nga ginpasarpa sang nagligad pa nga 2014. Lawig na kayo nga kung sa diin ang ordinansya amo ining ordinance establishing the skills training program for livelihood and employment of every barangay of Bacolod City. Amoy na banwa ang aton nga ordinansya nga ginpasar nagligad pa nga Abril 2014. Amo to bala sa banwa ang akon bala nga premise na nagligad nga kung sa diin naghambal ako nga let us empower the people to plan the economy of their respective community or their respective barangay and encourage them to become self-sufficient, self-reliant, and independent members of our society. Kung sa diin buligan sila sa atong gobyerno nga makatukod, put up sustainable livelihood projects and income generating projects in many home industries. Sa ilang mismo pwede nga mga puluyan o sa ilang mismo likod balayda, backyard, such as abe silingonta. Ang isa sa mga ginatumod ko ining ginatawag naton nga dressmaking, food production, food preparation, food processing, cosmetology, amo ni banwa or reflexology, livestock no, sagod baboy, sagod manok. Ang cosmetology banwa ang botsilingon sina inablang mga pedicure, manicure no, kaga reflexology amo ni silingta ang naga masahe no, nga kung sa diin siling ko gani nga kung sa diin nagahatag ako na sang una sang amo nga mga short trainings no diri sa syudad sa Bacolod nga kung sa diin siling ko gani sa ilang bloka kung ako ya masami kung magpamasahe ako abi sa isa ka reflexologist, ang pinakanubo banwa nga tip nga ginahatag ko is 200 no. So dako na banwa nga ligwa sa aton. These are all backyard economy silingta o kun na mga ginagmay nga negosyo nga pwede balay ni naton matun-an siling ko sa mga kurso nga nagalambot lang 2 ka bulan, 3 ka bulan, 1 ka bulan nan. So these are short courses, vocational and livelihood trainings banwa nga pwede gid naton matun-an. Kag kun matapos ini naton banwa siling ko pwede ini naton dayon mapangitan-an obra o kun makwartahan. Okay? So as early as 2014 ya banwa hatag na ako yang daan sang kag nagpapasar na ako ya sang ordinansya nga kung sa diin bitbiton ini naton establisharo naton ini ang mga skills trainings program or livelihood employment programs bulig abi sang aton syudad sang aton gobyerno paagi sa city CCLDO kon City Livelihood and Cooperative Development Office o CCLDO diri sa syudad sa Bacolod. Okay, ipatpat pinakaron dugay-dugay banwa ha. Now banwa antes ina kahapon nga adlaw gali gapon nga regular session. So may 3 ako ka ordinansya nga o kon resolution, sorry. Nga ginupdan man sang aton nga mga kaupod konsehales sang kahapon nga adlaw regular session namon
February 24. Okay, so ang una banwa nga resolusyon nga ginpapasarta amoy nibla ang resolusyon requesting the City Planning Office Head Mary Jane Ramos, City Engineer or City Engineering OIC Head Engineer Aladino Agbones, no, to seek periodic consultation and coordination with the Department of Public Works and Highways or DPWH, Bacolod City Engineering District, and with other public utility companies, no? Amoy ni silingta ang Basiwa, Primoter, Sineco, PLDT, Smart, Dito, San, nan mga kabli pagid, no? Nga nagapatigayon sang ginatawag naton nga road infrastructure projects and programs presently or subsequently implemented diri sa syudad sang Bacolod. Now, with amendment ginpangabay ni Councilor Dindo Ramos nga kung mahimo i-include naton ang Bacolod Traffic Authority Office sa sining resolution. So we have 3 departments now wherein we will be addressing this resolution. Amo ni ang ang CPDO or City Planning Development Office, ang City Engineers Office kag lakip na ang Bacolod Traffic Authority Office. Kag of course paagi through the office of the city mayor, no, kay ining tatlo banwa ka mga departamento is all under the office of the mayor. So gimbaton ina naton ang among amendment halin kay Councilor Attorney Dindo Ramos, no. So nga banwa ang lipot malang banwa ang akon nga manifestations to explain why this resolution. I just simply requested the members of the council to kindly refer and themselves sa siniblang ginapatigayon nga obra dira lang sa may tubangan naton NGC, no, to better appreciate siling ko sang among nga resolution kay nga wala labot banwa nga padayon abi ang pagkayo sang among nga dalan sang DPWH, no, kay nakita mo nyo nga katatlo na nila ginbungkal ginukay ang among nga dalan kay tungod nga may mga back job sila, may nakita sila nga mga diferensya. Apang banwa kung tulokon kag kung balikan ina naton ang among nga dalan, may makita naman kita nga may ginabakbak naman inada sila. Igadalan lapit sa may sidewalk. Okay? Now siling nila banwa, iya naman ina proyekto o kon project sang PLDT at Telecommunication Company. Ti siling ko sa ila kung padayonon ini naton ukay bungkal kag kung tugutan ini naton ang ini nga mga public utility companies, no, nga magbungkal, magukay kag maglukit na naman sang among nga dalan, it will destroy gubo niya or it will weaken, no, the structural integrity sang aton nga mga dalan. Hindi na bala naton mabalik sa original ini nila nga struktura kay because ti kapila na naton bungkalon kag biskan pa siminton na nila balik, but this will no longer be the same. Hindi na siya amo siling ta kay kung magsiling kita ya banwa makaintindi ni nga aton nga mga contractors ang aton nga mga engineers nga kung magbuhos ikaw ya banwa siling tabi sang isa ka edipisyo or struktura dalan man abi, no, dapat ginabuhos inayadungan hindi ya utay-utay. Di ba? Kay pingos nga it will help in the integrity sang among nga dalan o kung sa ina nga struktura kung ibuhos ini naton tingob ang among nga siminto da. So notwithstanding siling ko nga kung padayonon ini nila kag pabayan ini naton sila magsagay ka bungkal dira, siling ko sa ila notwithstanding the fact nga it is a waste of money, kauyang kausik sang simpang kwarta. Amo to bala siling kong nagtumbangan sa nga Chinese temple subong, no, gihapon nga adlaw naglabay man ako sa tubangan sa Taytong High School dira sa may Arnay Street. Kabikot nakibot ako kay kadami pa sang dalan bago lang na nila banwagin pasiminto ginbungkal naman nila liwat. Tulokan nyo, bisitahin nyo.
Wala paging kani siling ko natapingan o kung na bulingan ang ina nga dalan. Bag-o lang ina banwa natapos ang ina nga dalan. Amuman dire sa Maynara extension tubangan Chinese temple ginbungkal na naman nila kay butangan naman nila siling nila kung wasi na limtan lang nila sang tamburong. Di kundi kauyang kag kausik sang kwarta. Biskan pa silingon naton iyay na iya kwarta sa national but banwa still. The national government is borrowing money because we lack the necessary funding sa aton nga mga programa o kung mga proyekto ining BBB build project tag ginautang man gani naton sa pagbakal naton sa vaccine utangon pa naton. And so therefore wala labot siling ko nga tuman ka usik kag kuyang ka uyang o kung ka-visit sang ini nga mga proyekto, it also likewise siling ko causes great inconvenience and safety. Nabutang bala naton ang salang-alang ang safety o kung ang security sa aton nga mga motoring public. No? Pila na ka-aksidente ang natabo sa sina nga mga padayon nga pag-ukay o kung pagkayo sa aton nga mga dalan. Kung hindi mahulog, no? Ang aton nga mga motor o kung aton nga mga salakyan, siling ko, it causes also likewise damage to property and to the life and limbs ang aton nga mga motoring public. And so therefore, amo ini banwa nga dapat on the early onset bag-o magsugod ang tuig abi 2021 or every year dapat na plastar na ini nila sa aton ang ini nga mga programa o kung ang ini nga proyekto para wala bala siling ta sulit-sulit kag para bala nga kung magbungkalan nay gid man isahanay nga pagbungkal kag magpagustuhan nay sila butang sang ilang nga mga kable kun kaisa lang naton bungkalon ang ina nga dalan. So therefore siling ko I cited abi sang provision sang aton nga Republic Act, the Local Government Code, nga kung sa diin under section 476 banwa. Basahon ko the City Planning and Development Coordinator must monitor and evaluate the implementation of the different programs, projects, and activities in the local government unit. Ti klaro kayo banwa nga obligasyon sang aton nga City Planning Development Office nga koordinahon ini tanan-tanan ibilwahon nila kay tiga pangayon na sa aton permit mo before sila mag-ukay o kung magbungkal abi sang aton nga mga dalan dapat papangayuan nila anay sa aton diri sa syudad sang permiso. So ara banwa sa obligasyon sang City Planning Office that they will monitor and coordinate these different development programs and projects and activities in the local government unit. Kag ikaduha, ara man banwa sa amo nga Republic Act 7160, amo ini ang Local Government Code of 1991 nga kung sa diin under section 477B 1 nagasiling nga it provides that the city engineer must initiate, review, evaluate, recommend changes in policies and objectives, plans and programs, techniques, procedures and practices in infrastructure development and public works in general of the local government concerned. So araman banwa sa idalom sa City Engineering Office amuman sa pagbantay, sa pagtanaw, sa pag-review, sa pagrekomendar sang sini tanan-tanan nga mga infra development and public works nga ginabuhat ini dire sa sulad sang Bacolod. Okay, so gindalaman ni naton sa ginpangabay sa aton ni Councilor Dindo Ramos para lang ma-coordinar man ini naton sa ila ining parte sa gumon sang trapiko kung may inukayay o kung may ginaobra inada ginlakip man ini naton ang Bacolod Traffic Authority Office. So nagpasalamat kita banwa sa aton nga mga konsehales kag sa kay Vice Mayor Lucy Familiaran nga ginaprubahan ini ang among resolusyon, no? Now kabay pa by quarterly or monthly ini tanan-tanan makoordinar na sang aton nga mga nakalain-lain nga mga ahensya, departamento sang aton national government
upod sa mga tanan-tanan nga mga public utilities nga kung ano nga mga programa, proyekto nga gusto nila ipatuman diri sa aton syudad, dapat pabalon na ini nila ang aton syudad, ang aton gobyerno, paagi sa CCPDO, paagi sa City Engineering Office, kag sang bitaw. Okay? So banwa, ikaduha, may ara man kita banwa resolusyon. Now resulta ini banwa sang padayon bala nga pinatsanay nga nagakatabo ini diri sa syudad sang Bacolod. Okay, amutong hambalta nga just for the period of the month of February alone, there were at least already 6 killings or crimes, no, high crimes committed in the city of Bacolod. No, anom na. Wala pa banwa natapos ang bulan Pebrero, but we have already 6 confirmed cases of killings and murders happening around the city of Bacolod. No, ang katapusan banwa isa ka amay, sang isa ka panimalay diri sa may barangay Kabog, ginsulod kag ginluthang sang at least tatlo ka mga lalaki in the presence banwa sang iya pamilya, sang iya kabataan. Amo na siling ko bala nga it has become ruthless. This ining bot ko singon banwa ruthless na bilang wala na sang may ginatanaw. Wala na bala sang ginatawag abi nga jutay nga kaluoy. No, in the presence of the family, in the presence of sang iya nga mga kabataan, ginsulod lang kag ginluthang, gintiro. So amo nang siling ko kwan bala insensitive nga pagpatay, kalos. When you say banwa of kalos, dinding daw sa wala lang, no, so why na sa may ginatalikid, may ginaulikid lang mga perpetrators, respeto man lang kung tani, kaluoy man lang tani sa mga pamilya, no, amoy na banwa. That's why yung term ko is ruthless and senseless killings ang sining ng mga personalidad. And I got the attention also of the all other law enforcement agencies. Takip na inabanwa ang Bacolod City Police Office, dala na ang aton nga National Bureau Investigation, dala na inabanwa ang aton nga National Bureau Investigation or Criminal Investigation and Detection Group or CIDG. Katong sa diin banwa magakandak sila banwa sang nakakaigo bala nga matutuod thorough investigation and early resolution sang sining wala untat, wala padayon, spate, no, damo, wala untat. No, kay ti alo si masiman na banwa may mabatian kita nga may ginpatay, no, amo na kun nga the spate of killings and crimes committed in the city of Bacolod. So gin-address ko ini banwa sa aton nga tanan-tanan nga law enforcement agencies, no, kay tungod nga anong hambal sa aton nga mga negosyante, di ba? Nga siling ni amigo naton Frank Carbon, siling niya nga ang ini nga padayon nga mga pinatsanay will only increase lawlessness here in the city of Bacolod with impunity, kundi manging resulta man ini banwa sa pagdula sa mga business activities o kung the loss of jobs and livelihood. Di kay may ginakuha na mo, may kakulba na mo. Kung amoy ni banwa, kung padayon banwa nga wala kasulbaran, ang ini nga mga krimen. Ang tawag ko ganin ni sila, mga high crimes committed against high profile individuals. Pagani siling ko, wala pa kasulbaran, hasta tubtub subong. Gin-cite out ko ang pagpatay abi sa kay Attorney Rafael Atutubo in broad daylight. No, ang pagpatay sa tatlo, at least so far, tatlo ka mga dalagko ng mga negosyante, high profile individuals or businessmen in the person of businessman Alex Yao, businessman Rolando Tan, businessman Kay Siktan. No, the ambush
attempted slay sa kay adto anay konsyal incumbent at the time Councilor Ricardo Canotan, no, ay an incumbent councilor at the time, sang ginambo sinada siya sa ibabaw lang sang alangilan, no, upod sang iya nga tiayon, upod sang iya nga asawa. Ang pagpatay sa duwa naton ka mga barangay kapitan si former barangay captain Mawi Wilar. Ini tanan banwa wala pa kasulbaran. And so therefore siling tao sino pa ang aton nga police officer Exaltado dira lang sa may tubangan bis ang barangay hall sang barangay Singkang. Pagpatay sa jail warden, jail officer nga mo si Rafael JV Vargas, no, ang aton nga kaupod man i social worker and i volunteer, health volunteer diri sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod nga si Miss Sara Alvarez. Ato wala man to kasalbaran, no, single mom, iloy ato siya, no, perte kagami nga bata, hubin pa, ginluthang man to dira sa may Irirueco Village. Wala man ato banwa lead, wala man ganito siling ko, siling nila blank wall, no, to name a few banwa. How much more siling ko ining mga gagming balan naton nga mga utod. What justice do you think can they ask from this local government when even the high profile individuals wala gani isang siling naton hustisya nga may nga ginkuha, no? Last year lang ini banwa natabo and so therefore isa na banwa kapag pabalo sa aton nga mga kapulusan because balukad the early resolution of these crimes will redound banwa to the ang pagbalik sang ginatawag naton business confidence o kung biskan pa pagsalig bala sang pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Amoy na banwa, that is why in my resolution siling ko nga ining pag breakdown sang aton nga law enforcement and the unresolved killings banwa and crimes, wala labot siling ko will cause anxiety and fear and apprehension in the community, but it will also likewise affect the day-to-day life of each and every citizen of the city of Bacolod. Inadlaw tabla gawi ta na bala may upod ng kakulba, may upod na sang kahadlok, no? Kaga amoy na banwa ang akon nga resolusyon nga nalipay man ko nga ginupdan kag ginaprubahan sang aton nga mga kaupdanan diri sa konseho. Because siling ta ang crime solution efficiency kung siling ta abi magasaka, no, dako ini banwa nga factor in terms sang aton nga ekonomiya. It will bring back the economic dynamism siling ko to maintain the old spot of Bacolod City nga kung sa diin isa sadto anay kita nga ginakabig as one of the safest haven diri sa pungsod Pilipinas. So amoy na banwa, excuse me banwa, dali lang gid. So amoy na banwa ang aton nga resolution requesting the Bacolod City Police Office, the Criminal Investigation Detection Group, the National Bureau Investigation, and all other law enforcement agencies in the city of Bacolod to conduct an investigation for an early resolution of the spate of killings and unresolved crimes committed in the city of Bacolod. Okay? Ang katatlo banwa, o kung ang ikaduwa naton nga resolution related sa gihapon sa sini nga wala untat nga pagpinatsanay diri sa syudad sa Bacolod, ining resolution banwa a resolution respectfully requesting the Honorable Mayor Revilio Bing Lunardia to convene the Bacolod City Peace and Order Council to formulate measures
in the prevention and resolution of the spate of unlawful killings in the city of Bacolod. No, amoy na banwa. Nga kung kinalanon abi nga tipunon, simana, bulan-bulan o kung biskan pa abi nga adlaw-adlawon ta mapagtipon sang aton nga council, why don't we do that? No, amo na siling balas ni Mr. Frank Carbon siling niya nga inibla magpinatsanay. The continued killing siling niya is just very much like the health issues nga ginatubang naton because the increase in crimes siling niya are interrelated and if put together will result in a disaster. So dulungan ini banwa, dululungan ini tanan-tanan. Not only we going to concentrate alone in the address of this COVID-19 or this pandemic. Not only are we siling ko address the issue on the economic side, kundi pati naman inada banwa ang peace and order. Okay? So amoy na banwa ang akon nga resolusyon nga nalipay ako nga ginaprobahan man sang aton nga mga kaupdanan. It was unanimously approved and passed by the Sangguniang Panglungsod. Amoy ni banwa nga kabay pa nga kung matipon ini ni Mayor Bing Dinardia ang ining nga council. Isa gani sa mga measures banwa nga nakita ko nga why don't we create a task force, no? Together with the law enforcement agencies, task force. No, mayo gid na kun tani butangan tabi siling ko sang reward system. Kiti ang problema siling sang aton nga mga kapulisan na they are always faced with a blank wall, wala sila lead sang sining nga mga krimen because there are no witnesses that will come out. But we need to understand banwa nga ang police work is more, no, 90% is more on intelligence networking. Diba? 90%. The resolution of these crimes basically or the prevention of these crimes kung maayo lang abi ang intelligence networking naton, no, base siling ko nga matapna pa ni naton ang mga krimen long before or even before the crime is committed. Diba? Kung may networking lang kita o kung may intelligence networking lang kita, kaya siling ta may araman pundo ang aton gobyerno turte kadako nga intelligence funds. Nga hindi malani naton paggamiton, no, to support the law enforcement agencies. Wala labot ko sa siling ko, not only the law enforcement agencies like NBI, BCPO or CIDG, kundi may ara pagid bala kita nga mga dugang nga mga support sang mga nakalain-lain nga mga grupo. Muning tawag naton bala the anti-crime groups, to mention ining guardians. No? Kilala ko ang kalabanan ng mga guardians ta, nagabulig ini tapna sang krimen diri sa syudad sang Bacolod o kung sa iban pa nga bahin sang aton pungsod. Kaya they are already nationwide. No, ang guardians, ano pa? Ang aton nga mga barangay tanods, di ba? May mga barangay tanods kita. No, may mga allowances ni sila nga may ginabaton ni sila lin sa aton nga mga barangay nga ang ining mga peace and community action groups, ining crime stopper. Bamo ni sila banwa. In fact, gani ining ang mga drivers ng taxi, would you believe banwa ini sila tanan-tanan kung kaisad. Part ini blastas ang ining grupo. No, kung may mabatian na da sila kiti ang ilang wala labot nga naga-drive sila ang ila banwa nga dulonggan nakatutok na sa radyo. Kung may manaog na sila sa mga kalan kung sa mga kapihan ang ila banwa nga dulonggan nakatutok na sa mga batian na nila sa mga dalanon. So therefore it is more on ginatawag naton nga intelligence networking nga may pundoy na banwa ang aton syudad. Ano bala ang ginreklamo sa tuanay ni Chief Superintendent Jack Wangki?
Ano man bala ang ginireklamo sa ginigyad sa ginibitar ni naton si Mr. Francisco Ibrio o kon before and after him Mr. Henry Binyas. Di ba ang kalabanan nga reklamo nila ang kakulang na suporta rin from the local government. In fact, yung pamangkot gani ni sila kung ayan ninabaton ni nila kung natagaan balay ni sila sa syudad sa aton intelligence funds o kung wala. Di mo na banwa ang masubo because mas gusto pag ani nila nga mangayo sila sa mga pribado ng mga pribado nga mga negosyante ng panggasolina nila. I find that very embarrassing. No nga ang pating inong panggasolina sa aton nga mga law enforcement agencies ginapapangayuan o kung ginatagaan pa ni sila sa aton nga mga grupo sa mga negosyante. Can you just imagine? In fact, even yung mga radyo nila, no, nagapapila pa ni sila sa mga private businesses. Na kung may mo, matagaan ni sila, madunahan ni sila sa mga walkie-talkie nila, etc. So isa ini banwa kapag angkat sa aton nga bag-o nga head or acting Bacolod City Police Office Chief nga amo si Colonel Manuel Placido. Grabe no, bag-o lang ni sila ginbuslan. Now, way pagani na suguran naglimpugada ang bag-o tuig amo na ini siya. May 7 bati ko nga mga shooting incidents just for the month of January. No? And most of them are done o kung ginabuhat abe in broad daylight in the homes and in the families or the riding in tandem. Siling ko nga kundi na lang naton i-enforce ang aton nga mga ordinansya with regards to peace and order. May ara kita banwa nga ordinansya, amuning riding in tandem ordinance, may ara man kita banwa ordinansya sa closed circuit television or CCTV ordinance, among others. Di ba sa nagligad lang nga simana, naging papanaugan ko, kaging pasar ni namon sa isa ka resolution asking the DRRMO, the Disaster Risk Management Office, paagi abi sa kay Mr. Jomari Vargas nga tagaan kita ini niya sang outline status na o kondisyon sang sini nga mga CCTVs because as of last count we have more or less like around 127 CCTVs all in all. Di na nila gin pamlastar. Ang iba nini ayan sa ila nagagana pa, ara pa o kun wala na. Kay isa ini banwa nga makabulig sa aton sang ini nga mga krimen nga nagakatabo. Ilabi na gid sa aton nga mga dalanon. Doon duman nyo to banwang, may isa katawang ang binluthang dila sa may tubangan McDonald's, diri sa may circumferential corner Burgos Street, in broad daylight. Di kun may ara kita CCTV, kundi mamonitor ni naton ang exit sang among perpetrators. So where are these CCTVs now? 127 banwa all in all. Hindi na lang gani kuya mag-dwells kung pila itong presyon ng pamakal nila. Ang ako lang yan, isipon ta lang. Tagail lang kami sang kondisyon kang sang status subong sang sini nga mga CCTVs. Total, nabakal naman na naton. Napumuso naman tuguro sang aton iban nga mga opisyal ang ganar sang amo nga pagpamakal. Babayin na lang to, pero ang akon lang yan, banwa, ang pangabay ko lang. Tagaan nyo kami sang status kung diin na to nagadto ang amo nga mga CCTVs. All 127 of them. So amoy na banwa ang aton nga resolusyon nga ginpasar sa nagligad lang adlaw o kung sang kahapon lang adlaw kag banwa proteheran naton ang aton nga mga witnesses. Why sang may magwa inada nga mga witnesses? Simply because nga they fear also for their lives. Di ba? To balik tabi tagaan ni naton sila sa witness protection program. I-assure ni naton sa ila wala labos ang reward system no nga magiganyo sila nga kung mananglitan abi nga ma-relocate sila o kung manago sila ang ilang nga mga pamilya suportado pagi sa paghatag sa ila sang reward system to encourage the people to come out no amoy na banwa. So with that note no kabay pa nga matagaan ini aksyon sa liwat sang aton gobyerno sa aton kapulisan ang ini nga wala untat the spate of killings and crimes committed here in the city of Bacolod.
Okay? So, ara na kita banwa. Now, banwa, naghatag ako last time sa inyo nga kung sa diin, we talk about the economic stimulus program of the local government. Amo tong hambal ko nga amo man tong komentar ni interviewee or interviewer Julius Maravillas, that these are what was presented to us by Mr. George Zulueta are regular daily services nga ginahatag naton niya with or without the crisis or with the pandemic. Normal ina yung mga assistance o kung solusyon nga ginaobra pa naton. In fact, siling ko gani, committee level lang gani na siling ko ina mga trainings amo to ginhambal ko nga ang aton nga ordinansya banwa should have been already in place because we passed this ordinance way back in 2014 amo na kun nga may ara man gani ni pundo dapat nga ginhatag sa sini nga ordinansya galing kay wala laging patuman sa aton gobyerno. Muna siling ko wala nga not all ordinances or laws are funded. That is also what I fear. But base matungon tabi nga prubahan na ang aton nga General Public Hospital. However, the government, the national government have enough funds to fund the immediate construction sang sining General District Hospital because 90 or 80% banwa sang layi kung sa mga ordinansya nga ginapamasar ni din naton banwa sa syudad sa Bacolod mostly are unfunded. Like for example, ang gining aton nga ordinansya, livelihood trainings, employment generation ini siya, no? Para sa aton nga mga utod sa aton nga mga barangay. We have set a budget of 1.2 or 1,220,000 pesos for the honorarium sa aton nga mga trainers, sa aton nga mga development of the training modules, promotion and training materials. Ini tanan-tanan banwa gintagaan naton sang pundo and yet ginkabig nga priority program sa atong gobyerno nga kung sa diin sabat na ini kun tani kag naubra na ini kun tani sa level pa lang sa aton nga mga barangay. Di ba? Kay gintagaan man nila anong hambal ta di sa sini nga ordinansya banwa nga dapat ang barangay should assign a coordinator for sa sini nga barangay skills training for livelihood and employment with the following duties and responsibilities, no? I-identify ang major skills, resources in industries existing in the said barangay and submit the same to the City Cooperative and Livelihood Development Office. Sila banwa ang makabalo kung ano yang palangabuyan ang pwede sila. Di ba? Kung magsiling kita, baybayon ng mga barangay, kung dito luan nini nato niya sa mga palangabuyan, negosyo, nga applicable para sa ila nga may ara na sila nga silingon naton jutay nga kaalam. Fishing, like for example, that is correct. No? Tudloan na lang ini naton sila sang financial management. No? Kung paano ini nila mapalago ang ilang ginkitaan o ang kinitaan nila sa sinang adlaw. Paano ini nila siling abi nga madugangan pag jutay nga income hindi lang sa pagpanakop sang isda kundi basi pwede pag dinhi nila himuon abi sa ugahan. No? Pwede nila maobra processed food. Dito doan man ni naton sila sa ginatawag naton food preparation, boneless bangus or deboning. No, pwede man gani nga tuduan man ni naton sila ini ginatawag naton nga food processing. No, in other words, value added sa produkto nga nakuha nila, like for example, not relying on fishing alone. Di ba? Value added products nga maginansyahan pag nila, pagkuha nila sang among nga isda, pagpamunit nila, pagpanakop nila sang isda, pwede pag nila add-on, i-process nila, baligya na nila, linuto na. You see? No, value added. O kung i-debone nila, pwede na nila baligya, kag butangan nila ni dugang nga presyo, kaya na-debone na ya ang isda. Kung hindi pagid, pwede man nila ma-process, ang sobra, imuon nila uga. O kung hindi pagid banwa, pwede man nila i-food process. Na amoy ni banwa ang itudlo naton kag naubra na ini naton paagi sa pagpasa sang among ordinansya.
Ikadua, ano ang function and the responsibilities ng sini nga coordinator sang amo nga barangay? Coordinate with the City Cooperative and Livelihood Development Office the skills training for livelihood and employment programs implemented by these people's organization, urban poor organizations, government agencies, and non-government organizations. Pwede gid bala kamo ya banwa makapangabay sa aton lokal na gobyerno paagi sa CCLDO nga matagaan kamo dugang nga hibalo trainings. Libre na inada banwa ang modules kay nga lakip na inada banwa siling ko sa budget nga ginpangabay naton ang aton nga mayor, dala na inada ang promotional materials, lakip na inada ang production sang amo nga materials including layout. Di ano pa? Siling ko gani, presensya na lang gani ang inyo yang problemahon nga siguraduhon nyo nga ara kamo sa amo nga training. Kaya ang halos tanan-tanan banwa nga mga requirements, atag na ini sa aton libre, paagi sa sining nga ordinansya. Ikatatlo, recommend training modules to the City Cooperative and Livelihood Development Office which are appropriate to the needs and interests of their respective constituents. Yes, amo na banwa. Kung magsiling kita panukoy, tiabi tudloan pagid ni naton sila pahibalo kung paano pagid magporma sang mayo pagid bakod nga mga patch o kung patiris o kung mga kulon. May ara na sa buong programa banwa may nakita na gani ko nga kulon wala labot sang kulon may ginabaligyan na inada sila nga ginapormas nila banwa ang isa ka kulon nga kung sa diin paagi abi sa mga daan nila nga mga bestida bayo no ginasiminto na nila kag ginapintahan nila sa mga nakalain-lain nga kolor. Can you just imagine sa ini banwa nga kung magsiling kita gani nga dira sa may lupisay na pwede naman ini naton sila tudloan kiti ina siya kilala na siya sa pag-obra sa mga ginatawag naton nga mga furniture shops. Why don't we maintain that? Kag tudloan pagid ni naton sila dugang mga jutay nga mga hilabalo para mag-aalam pagid sila. Financial management isa ina siya. No, so ma-identify naton kung sa mga langilanti, mga vendkwan naman to yan, mga nagatanom sa mga ulutanon. So amo ni banwa, why don't we identify kag sila lang banwa makabalo kung ano ang nakakaigo nga mga negosyo palangabian nga dapat nila sudlan. Hindi ya ang magatanaw, hindi ang syudad sa Bacolod ako kung mga opisyales, they will be the one to identify empowerment of the people to plan their respective economy in their own respective barangays and community. Na amoy na banwa empowerment. I-encourage pagid ni sila silingko to become self-sufficient, self-reliant, independent. Nga mangin produktibo sila, produktibo sila nga mga membro sa atong syudad. No, hindi na lang silingko nga magasalig sa mga ayuda nga halin sa atong gobyerno, apang may ara kita banwa nga mga utod nga kinahanglan niya sang nakakaigo immediate nga mga ayuda, preparado man dapat ang gobyerno ta nga maghatag sa ini nga mga utod naton. Apang banwa tagaan tagidya ligwa ang aton nga mga utod nga sila na yang maga-charge ang ilang nga palangabuyan, ilang nga buwas damlag para sa ilang mga kabataan. Di ba? Economic opportunity to all. Help the people to become self-reliant and independent by removing kakason tanan ni banwa ang politics as a hindrance to productivity and initiative. Tiko ng aton nga mga opisyales ang paglibot nila subong sa aton nga mga barangay ang paghatag nga GO kaswal sa aton nga mga kabarangayan para blano na sila for you to become dependent sa ila. Ang ginalibot nila subong niya ang the early onset for 2021 balangadaan, gina-identify na nila banwa ang mga leaders nila, especially nga mga head of the families. Amo na banwa ang ginahimura na nila leaders, but in preparation for what? Not because sabat banwa sa solusyon o kung problema nga ginatubang naton subong economically. Not banwa sabat sa ginatubang naton nga
nga kagutom sang amo nga barangay nga kung maghatag kita banwa sang negosyo pala nga buyan ini sa ila, no? Magasabat ini sa mga kalalanon, hindi lang sa ila mismo kaugalingon nga mga pamilya, kundi ila binigid sa ila nga mga membro, no? Kaupod, kaingod nila sa ila mismo nga mga barangay. Di ba? Hindi ba nga gina-expose ni Councilor Gamboa ang cooperativism? Do you still remember the time when I discussed about the spirit of cooperativism in the barangay or in our community, Silingko? No? Na Silingko, sadto anay, Silingko, not are we only helping ourselves, kita abi, our family, in particular, kung mag-create kita sang ginatawag naton cooperative, we are also in the same time helping our brothers and sisters. Kag also we are helping ourselves, no? Pundar sa ibabaw banwa. Kay tungod nga may ginabuligan kita. Pundar bala, when I say we are all, not only Silingko are we helping ourselves, our family, our immediate families, our neighbors, but also likewise nagapundar kita sa aton lugar mananglitan banwa nga kung madula na kita diri sa sini nga kalibutan. Hindi ba? Hindi ba kung magbulig ikaw sa imo nga isig katawo, you are helping, you are actually likewise also gradually banking kag doral kansiyas na nga nagaulog-hulog kita to tamat-amat sa lugar nga ginpartiniser na para sa aton sa aton Ginoo. That is what cooperativism is all about. Di ba nagambal man ako banwa nga the primary duty of the government is to provide a good enabling environment for these businesses, this cooperative to prosper and to expand, and that they would be able to generate employment, livelihood, and as well as develop entrepreneurship among the people or cooperative members. Di ba ginambal ko na siya? I know it by heart. Because currently, banwa, I am also the president of the Philippine Councilors League Credit Cooperative. Ako ang presidente nila. All strong, 14,000 members, banwa. I am the president now of the Philippine Councilors League Credit Cooperative. And I should know, and I know it by heart, banwa, kung ano ang purpose, banwa, why we need to cooperative. Kaya because Silingko, ang cooperative like government, anong ambal ko is to create economic opportunity to all and not just a few. Cooperativism or cooperation is planning the economy within the family as well as their members, our community and barangay. Amoy na banwa ang cooperativism. No, ginagubiligan naton. Wala labot Silingko ang aton pamilya, kundi ang mga membro man sang aton cooperative dira sa aton mismo barangay kag sa aton komunidad. Uplifting not just our family but the community in general. That is what cooperativism is all about. Empowering the people to plan the economy of their community or barangay, for them to become self-sufficient and self-reliant, productive members ng ating syudad. That is what cooperativism is all about. Ano pa? Ano pa? It is the task Silingko to develop to our members values in financial independence. Ano ang balko sa una? Why ni banwa katapusan kung sige-sigihon lang naton nga we will become dependent on the our public officials, sige-sigihon ni naton on the dependency on our public officials sa aton gobyerno, because we will never gain the Silingko, the political independence nga ginaasam-asam naton kung waay kita sa ginatawag naton economic independence. Mas gustuhon ini nila banwa ining mga public officials ta nga magdepende sila sa inyo, o kung magdepende kamo sa ila, kay tungod kay kung hindi ka magdepende sa ila, wala ka man niya papay nga batunon halin sa ila. So liwaton na ini naton banwa.
Ining ginatawag naton nga political patronage. That's why kasi nga call it as kakasunta. Ining ginatawag naton politics as a hindrance to efficiency and productivity. Kita na yan, banwa. Kita na. Ang magahusgaya kag magakaabutang sang tikang ta nga we will chart the destiny of our future together with our families and the rest of the other members of our community nga hindi nakitaya magsagay kaluhod-luhod, magsagay katangla inada sa ila nga kun way sila sang ibatunon sa imo, hindi ka man nila pagbuligan. Ti kampanya na naman, eleksyon na naman. May ginapangayo naman nila ni sila sa inyo sa liwat. So kung way ka umihatag sa ila nga boto, way ka man sang batunon banwa nga grasya nga halin sa ila. That is what politics is all about. Political patronage. Dumdumon nyo ginina banwa. And that is the system banwa nga gusto ko ya nga dalon kag bitbiton sa aton nga mga kabaranggayan. I will teach them or I will empower the people to chart the destiny of their own barangay and in their own respective community. That is why banwa, amo ini banwa ang kaungdan. This is the spirit of the said ordinance. An ordinance establishing the skills training program for livelihood and employment in every barangay o Bacolod City. Akon ini banwa nga ordinansya nga ginbalay sadto anay pa in 2014. Kag of course banwa, we need to understand basi magsiling sila ha nga wala pundo, wala kwarta. No. Why? Because may ara kita banwa ordinansya nga ginpasarman sadto anay nga kun sa diin ginapartiniser bala naton. In every iniblang ginabaton naton from our era, internal revenue allotment, ining development fund nga ginatawag og 20%. May ara kita sina ordinansya banwa ha, allocating at least 3% of that sang sinipan mga pundo nga ginahatag sa aton sang national government paagi sa aton nga internal revenue allotment should go to the development programs and projects of these cooperatives. Ti silingon naman nila, nga ti wala kwarta, wala pundo, no. May pundo na siya banwa. Ang ira nga ginatag sa aton, regular inaya that is given to us by the national government quarterly. Kag ang atong 20% development fund, requirement inaya. DBM, mamutong hambal bala ni Kapitan Aiko nga at least 20%, that is a line budget na siya, nga gina-require sa DBM, 20% of the IRA should go to the development funds. And 3% siling sang hiningaw din siya should go to the development of the programs and projects of these cooperatives. So hindi na nila pwede nga itago lang nila. Kag pabuyan-buyanan, kag kung silingon, wala kwarta, wala pundo. Kung na lang ang pangitaon ta sa ila, di na ito nagadtong, hindi nga pundo, di na ito nagadtong, hindi nga kwarta. Okay? So, amoy na banwa. We still have how many? 10 minutes remaining. So, banwa, isa ina banwa sang akon nga mga solusyon sa problema. Contrary banwa sang ginambal, sang ibanda, sang isada, iniblang ang ginatumod ko bala banwa nga i-joke, ini-fraud. No? Nagwa naman, no? May nagpabalo naman sa akon, may nag-meeting naman siya nga sa nagligad nga adlaw ko no, sa nagligad nga weekend, kagin pato-pato naman ko niya nga kuno nga isa ako kuno sa nagapamartida na da sa Grupo Progreso. Can you just imagine banwa the shrewdness ng hindi nga tao? You know, I will explain that banwa. But you know what, inabla siling niya kung may ginaprubahan ako kuno nga isa ka resolution upod sa sini nga mga grupo, isa ako sa mga ginpapartidahan sang sinaang grupo. Excuse me. Thinkers are doers. I will refer to him, ha? Amo na lang ning ambal ko, without naming names, I will refer to him always as the fraud in the joke. A fraud in a joke. Na kilala nyo na siya. But he is going around representing himself as the
United opposition, but you know what? Thinkers are doers. Hindi bala pwede banwa nga updan mo ang isa ka resolusyon, ang isa ka ordinansya sa imo nga mga kaupdanan without accepting or getting financial or monetary benefits out of it. Hindi bala na siya posible o kung para sa iyaya amuna na iya. So therefore, thinkers are doers. That's why so long before he became so and so, ini nga daan nga tawo, may ara na nga daan, may ginapaminsar. Crooked already in his own mind or is in his own mind and is in right mind. Amo na iya nga daan lang sa ulo niya nga every time gali nga siling ko abi nga updan ini naton ang ini nga resolusyon. Regardless abi nga upod mo na kontra mo na sila sa politika, but you see the logic and you see the wisdom sang sini nga mga ordinansya kung sa sini nga mga resolusyon. Ha? Silingon mo dayon nga nag-upod na siya sa mga partida nga ginatag sa ila nga mga konsehal. Is that how you think now? Nga in every transaction, sabi nga kung sa dieng or in every resolution, may partida na eh. Lainon mo ya banwa, lainon mo ya fraud and joke si Konsehal Gamboa. But I will give these people also, my fellow councilors, the benefit of the doubt. Not all the time, mamuna, siling mo nga dumdumon mo na sila because at one point, they are also your friends. You have to understand that. Di ba? Mga amigo mo man sila. And then are you now imputing that all these people are accepting money left and right every time we pass a resolution or an ordinance in the council? Is that what you mean? I feel sorry for you. You are a joke and a fraud. Kung sa Ilonggo pa, hindi ka lang siling ko tuklo, kundi haslo ka pagid. Amoy na yung tawag ko sa imo. Hindi ka lang yung siling ko tuklo ka, kundi haslo ka pagid. So amoy na banwa. Now, these are siling ko, ha? Pardon me, ha? But you know, this person will never stop. Person will never stop because, you know, he's in dire need of money. Ginubray man na sa nagligad ng eleksyon. He filed also for mayor in the last election to hold this government hostage. The city government by using banwa the party wherein I belong. And muna kong banwa nga I filed independent because I cannot agree in principle that we will allow this person to use our party just to get his just to get what he needs from the local government, filing his candidacy long before we created ours. Kaya tungod nga gusto niya lang niya nga pahugon o kung i-hostage ang gobyerno lokal. That I cannot agree. That's why I filed independent. And are we going to allow him this again? Sa sinino naman nga estilo niya nga he is the ano to ang balya, good governance o nako da pala nindog banwang balahibo ko without holding any elective or appointed position, without any siling ko experience in public management. Ang ginapresentarya lang niya permi ang proyekto kung pila na lahat siling ko ang kwarta kung budget na naman ang ginatanaya, but wala sang ginatawag naton human side. All of it are projects. Appropriations. Ay nako banwa, maluoy ka. Amo to nga akong ginambal ko ni siya, you're not just siling ko a fraud but you are a joke. Kung sa Ilonggo pa, hindi ka lang siling ko tuklo, kundi haslo kapag diyan nga tawo ka. Pardon me. And so therefore, banwa, ginapresentar ni na kung tanan-tanan. In one of the interviews, I said that I am making myself available because this is already my last term as councilor of the city of Bacolod. But I have 4 options available for me. Excuse me. I can run as vice mayor, I can run as mayor, or I can run as congressman, or I can retire in public office, or I can take a leave of absence in public office. Long overdue. I am a working councilor, I am a working public servant. Wala ako yan nag-untat.
Wala ako yaga unta trabaho banwa. That's why siling ko I deserve to take also a leave of absence. But when the calling calls for me, siling ko I am making myself available. Hining angkat bala sa aton nga mga utod man, which I feel very sincere. No, kadamo ina dira sa ila mga utod ko nga ginaangkat ako nga, why don't you consider this and that? Sin ko, yes, I will consider that. I am now officially making myself available. But then again, banwa, I have another fourth options or option D. Hindi lang ABC ha, kundi option D. So therefore, I will cross the bridge when I get there. But to allow people like this person, siling ko, is a joke and a fraud, siling ko, that I cannot allow. We are fighting, siling ko, a fraud, but for him to present himself as the united opposition, he is not just a fraud, siling ko, but a joke. And so therefore, banwa, nagsiling ako, I am making myself available. So with that note, banwa, why nakita time, I have only last 2 minutes. Gusto ko lang i-shout out ang aton nga mga kaupdanan nga mga comments ang ilang nga ginashare. Top fan Cassandra de la Rosa. Shout out ako. Roy Gia, Dalan Lakson, ang drainage ara sa tunga. Yes. Balo ka, biskan sino ka lang banwa mamangkot ng mga engineers nga ibutang mo ya ang drainage sa tunga dalan. That I cannot understand. Even the engineers themselves cannot understand. Because alagyan inaya banwa, gauyog inaya, that will eventually that will weaken banwa the foundations ang sinangadalan because alagyan na yan sa mga dalalagko, ng mga salakyan, traktura, etc. It has to be on the sides, kaya hindi siya madisturbo. That is what I said. And that is what the contractors, legitimate contractors and engineers are telling me left and right. Isabel de la Rosa, hello. Yes. Kay Mr. Junicio Telebrico, before Bacolod is business friendly. Yes. Now, banwa, nag-alang-alang na sulod ang ining mga negosyante because of the things happening now around the city of Bacolod. No? Yabinet Lopez, hello. And Mr. Melvin Solidarios Abdo, hello. No? Kaga sa aton nga mga texters, televiewers, okay, dali lang ha. Bangga Fundamental Baptist Church Pagid, no? May nagasiling inidi. Yes, that is correct. Now, anyway, banwa hindi ko ginagid mabasa ha. Ari Nasser, okay, dili lang ka, Ari Nasser, sorry. Ilistahan na lang ganinin day sa akong sa ulihi para at least I can read each and every one kay browse code kakatalang ako di sa ninga ko ano. Anyway, sa aton tanan-tanan nga mga utod ha. Way nakita chimpo sa sunod naman nga semana amat-amat ko ni banwa kung ano yang ang programa o kung ang mga solusyon siyang mahatag ni naton. These are already concrete solutions siling ko ha. Hindi iniya siling ko pato-pato lang kay because these are already ordinances. These are already laws that will only be enforced, ready to be enforced and ready to be implemented. No? Layin na iniya nga daan. So these are concrete banwa solutions to the problems of the city of Bacolod, not just siling ko on the issue about flooding, not just on the issue of the environment, health, livelihood, jobs, etc. kundi dugang pagid banwa. No, kay ti nga akong nga ordinansya banwa by kwan mo by sections o kung by gina-groupings ko bala kung ano abig kung di ini siya matupa ng nga mga ordinansya, but I have already several resolutions to address the problems that afflicts the city of Bacolod. So again, don't forget to like, share, and follow BUGKOS sang KATAWHAN, BUGKOS BACOLODNON with yours truly, Wilson C. Gamboa Jr. every Monday, Tuesday, and Thursday, 12 o'clock noon up to 1 p.m. in the afternoon. Banwa sa sining nga hapon, imbitado ako sa grupo naman. Ini siya grupo, ini sa mga movements na Lienny for President movement. I don't mind, banwa. I will be meeting up with the former governor Lito Coscolvela sa sining nga hapon. So I am invited sa sinanga meeting. I am privileged and honored to attend that meeting.
no? And of course kahapon naman sa isa ka adlaw I had the chance opportunity to sit down and have coffee with Mr. Frank Carbon of the Metro Bacolod Chamber of Commerce upod sa kay businessman Mr. Paulo Lacson. So dito kami sa isa ka adlaw sa Felicia kag of course kanami sa mga inputs kag we will have an exchange now of notes. Ang isa banwa ka notes nga gin-share sa akon, would you believe banwa, aside siling nila nga dapat we have to prioritize banwa our budget for the ano to hambal what did I say for the lang gid ha, the prioritize our budget para sa mga ginatawag naton medical and health security, di ba? Amo nang hambal ko sang nagligad nga ang budget we have a very limited budget, scarcity now of budget, therefore dapat i-prioritize naton ang ginatawag naton medical and health security, food security kadua, ang ikatatlo banwa amo ini ang public utilities. So wala na kita time, madamo nga salamat kag sa sunod naman nga Lunes maayong ugto, mayong hapon kag mayong aga. Salamat.